sa mga Hulubaton, Kapitulo 4, versikulo 1. Pamatii, mga anak ko, ang pagtudlo sang isa ka amay, kag magtalupangod sa pagkilala sing pag-anok. Kabay nga ang Dios magpakamaayo sa mga pulong aton ibasa magapangita. Labing gamanan kag may gugmaon namon nga Dios, tag-iya sa amon nga kabuhi sa sini nga adlaw. Nagapalapit kami sa motubangan nga nagapahus sa amon kaugalingon, nagakilala nga kami tawgid nga makasasala. Ginatuan namon na may amon makasalanan, patawara kami, kag ginatalikdan namon ini, kag nagapanumbalik kami sa mga pagdayaw, pagpasalamat, pagpasidungog sa imong ngalan sining adlaw. Bangod og Ginoo sang imo mga kaayo pagkatutom nga imo ginpakita kag ginpabatyag sa amon. Sa bagay o Ginoo, ikaw nagatag sa amon sa kabuhi kusog kabakot mayng lawas, kag nagatag ka sa amon sa tanamon nga mga kinahanglanon. Bisan pag Ginoo ang imong padayon nga pagpagigupod, pagatipan nagaabot sa amon nga mga kabuhi, kag ikaw o Ginoo wala gid nagkulang sa tagsa namon ka mga kabuhi. Amay nga langit noon sa sining aga, nagaayo kami sa imo, ikaw itugot man ang Ginoo nga may yatag mo sa amon ang kaalam. Bisan pag Ginoo nga kabay nga may tagipusoon kami kag pangunauna nga nagahangop sa imong mga pulong. Buligi kami nga maintindihan namon ay imong mga pulong sining adlaw. Palambot sa amon ang imong mensahe, gamita imong alagad. Kag padayon ka og Ginoo gid sa pagpakigupod sining nga bulaton. Wala nga espiritu nagapa kami sa imong pagpatuma sining nga bulaton. Kay sa tagsa namon kumakabuhi sa sining nga adlaw ginapa namon ang imong pagtudlo sa amon, ang imong nga pagpangipot sa amon sa pagpamati kag sa pagbaton sa imong mga pulong, sa imong mga pagtudlo nga magadala Ginoo sa amon si kayuhan sa tagsa namon ka mga kabuhi. Ginaampo man namon kabay ikaw gid ang magagamit sa imong alagad sining adlaw, manugambal sa imong mga pulong. Kag o Ginoo ginapakit namon imong padayon nga pagpakigupod bisan pa sa among mga kauturan hindi namon na intuupod sining adlaw. Padayon ka o Ginoo sa mabatyag sa ila sa imo bugay kag kaluoy, imo pag-atipan o Ginoo ipalambot sa ilang mga kabuhi sa bagay nga madumduman nila ngaini adlaw nga imo ginakamutan, ginakalipayan nga kami magatipon sa sining duog agod makasimba kami sa espiritu kag kamatuoran. Ginapayat manamon yung padayon nga pagpakigupod sining bulaton kag ginabalik namon sa imo ang makadayawan kay men. Sa ngalan sa amon Ginoo Jesucristo, amon Dios kag manluluwas. Amen. Dungga kami, O Diyos, dungga kami, O Diyos, hatagi kami bugay, paghidait man. Amen. Magalingkod ka mo. Ang tagsa katawo, kung luyag siya nga magmaalam, ina nga tawo magabaton, magapamati sa isa ka pagtudlo. Amo ni ang ginahimo sang mga manunudlo sa eskwelahan, kag amo man ni ang dapat pagaymoon sang mga estudyante agod magmaalam sila. Nagabot ining kaalam, ining pagtudlo sa aton pagi sa isa ka manunudlo, kag ang iya ginatudlo kung ano ang ginhambal sa isa ka ginatawag tagsulat sina nga libro. Amo na nga sa eskwelahan may textbook gid kita ginabaton, ang maestra may manual agod nga may baluan sa maestra ang pagtudlo sina nga libro, kag agod nga maayo ang resulta sa iya ginatawag nga mga pagtudlo. Sa bagay nga sa aton nga mga kabuhi, sa sining adlaw magapamalandong kita sa pulong sa Dios nga nagatigulo, hear the instruction of a father. Sa kabuhi gani naton, sa kay sino bala ang tawo magapamati. Kung nanungod sa pagtudlo sa sining kalibutan, ang estudyante magapamati sa iya manunudlo. Subong sa kabuhi sa mga Kristiyano, kita magapamati sa Dios gid mismo. Exodus 19 verse 9, kag ang Ginoo nagsiling kay Moises, yari karon ako nagakari sa imo sa isa ka madamol nga panganod agod nga ang katawuhan makabati
sa nagahambal ako sa imo, kag magtuo man sa imo sa gihapon. Sa aton gani nga mga kabuhi, ang mga katawhan sang Dios, ang mga katawhan sini nga kalibutan, ang Dios nagapaabot nga magapamati sila sa Ginoo. Kay ang tao nga nagapamati sa Dios, makakilala gid sa Dios. Kay sa aton nga mga kabuhi, ang pagtuo nagaabot sa tao gikan sa pagpamati, kag ang ginapamatian pulong gid sang Dios. Hindi lang ginahambal sang tao nga man. Kay aton iya ginahambal subong na tao, pwede ina nga gamiton sang kaaway agud magtalang man ang aton isig ka tawo. Amo ni nga sa aton nga mga kabuhi, subong nga Kristiyanon, magapamati gid kita sa Dios. Siya gid ang aton pamatian, kay sa aton galing nga mga kabuhi, kinahanglan nga magtuo kita sa iya. Ang amo na nga siling sa mga kasulatan, kag magtuo man sa imo sa gihapon. Kay kung ang tao magapamati lang sang pulong sang tao, ang iya nga pagtuo suno man sa gintudlo sang tao sa iya. Amo na nga bulahan kita nga mga kaanakan sang Ginoo nga sang una naghatag kita tion sa pagpamati sa Ginoo. Sa bagay nga nakabaton man kita sa Ginoo, kag nag-alagad man kita sa Ginoo, nagasimba man kita sa Ginoo. Amo ni kakinahanglanon sa aton sa mga katawan sa kalibutan ang pagpamati sa Ginoo, kay mag-aabot gid sa iya ang pagtuo. Ikaduha, kung ang Dios nagapaabot nga ang tao magapamati sa iya, ang tao magapamati man sa tao sang Dios. Sang una, ang Dios nagahambal gid literally sa iya mga propeta. Saan nga mga propeta? Saan nga mga manalagna? Kadyata na, ang Diyos nagapagigambal ka natin paagi sa mga tao na. Kung ang kumpanya, ang tag-iya sa isa ka dako nga kumpanya, hindi siya makapakigambal sa tanan nga ginatawag nga mga obrero na anang mga trabahador, kundi magapakigambal ta na paagi sa anang mga managers. Alin sa regional, paagto sa branch manager. May ara kumpanya nga may branch manager na, may sales manager pa. Kung pautang ang imong negosyo, may branch manager kagid, kag may ara kagid nga sales manager. Agod nga ang mga katawhan sa idalom mapahibalo sang ginatawag mga patakaran halin sa ibabaw. Amo ni sa aton nga makabuhi siling sa Exodus 20 verse 19, kag nagsiling ka Moises, pamulong ka sa amon, kag kami magpamati, apang dili ang Dios magpamulong sa amon, basi nga mapatay kami. Sa una, kunyaan nga ang mga katawhan nagsiling kay Moises nga si Moises lang ang magapaalinton sang mensahe sang Dios sa ila. Tungod kay sa sadto nga tinion, ang Ginoo nagpakita paagi sa madamol nga panganod. Kag nagpangila, nagpangdaguog, kag nakita sa mga katawhan kung daw ano ka makahaladlok ang Dios. Kaya ang Dios nagsiling nga hindi ka mo maglapaw sa sina nga boundary, sina nga lubid, sina nga lugar. Kay ang bisan sino nga maglapaw dira masunugid sa kalayo. Subong nga mga panag-on sa kang sang kagabi, nagalanta ako sa akagina sa kaagahon. Alas 4 pasado nakabugtaw ko. Naglantaw ko sa Facebook. May nagpost dito nga ang napulo ka mga talandaan
antes magbalik ang Ginoo. Dito ginbutang ang lawlessness, ang tao subong wala na kahadlok. Ang tao subong gina-manipulate na sa gobyerno. Kag ang mga tao subong wala na sang ginatawag tion sa pagsimba sa Ginoo. Ang ila gugma nadula na sa Ginoo. Bulan ang Kristohanon nga iya gugma sa Ginoo magapadayon tubtob sa pagkari sang Ginoo. O kon magapadayon tubtob sa aton kamatayon pisikal. Kay wala ta kabalo kon makalambot kita sa rapture o kon hindi. Amo ni sa aton nga makabuhi ang mga katawan sini nga kalibutan ginapaabot man sa Dios nga magapamati sa iya mga alagad. Bisan pa magapamati man sa tagsa kakabuhi sang Kristohano nga man. Kaya ang pagpandaog sang kalag hindi lang yung trabaho sang alagad sang Dios sang pastor, kundi trabaho ini sang tagsa ka Kristohano. Kung hindi mo siya madala sa isa lang ka sesyon, i-share lang sang pulong sang Dios. Pabatia lang sa pulong sang Ginoo, pakilalaha sa Dios. Ipakilala lang ang Dios sa iya, i-share mo lang kung ano ang Dios sa imo kabuhi. Kay dugay naton nga share, pero bala sang isa ka hulubaton, bisan daw ano man na katig-a ang bato, kung pirmi siya ginutuluan sa tubig, mahumog gid na siya. Kag kung pirmi siya nagatulo ang tubig naga-absorb man na sa iya. Amo man ni sa aton kabuhi. Subong mga katawhan sang Dios. Sa sige naton share sang pulong sang Ginoo, ina nga tagipusoon nga bato-batohon, maka-absorb gina siya ulihi. Sa sige lang naton share sang pulong sang Ginoo. Amo ni ang tawo magapamati sa Dios kag magapamati sa tawo sang Dios. Kay amo ini ang ginapaabot sang Dios sa aton nga himuon sa mga tawo sa sini nga kalibutan. Sino ang gana-require nga magpamati sa Dios? Ang mga katawhan nga magapamati sa Dios amo ni ang iyagid mga kaanakan. Kag ang iya mangin kaanakan. Kasi rin diri sa Matthew 5:43 tubtob sa 45, nabataan ninyo nga ginsiling, higugmaa ang imo isid katawo kag dumti ang imo kaaway. Apang ako nagasiling sa inyo, higugmaa ang inyo mga kaaway kag pangamuyo kamo tungod sa mga nagaingabot sa inyo. Agod nga mangin anak kamo sang inyo amay nga yara sa langit, kay nagapasubang siya sa iya adlaw sa mga malauton kag sa mga maayo, kag nagapaulan sa mga matarong kag sa mga di matarong. Ang pagka mangin anak sang amay nga langit nun, amo ni ang luyag sang Dios nga mahanabo sa sini nga kalibutan. Kay sa aton galing nga mga kabuhi, ang Dios hindi gid buot nga ang tao mawala siya tubangan, kundi nga makadangat ang tao sa paginulsol. Kag ang tao makadangat lamang sa paginulsol kung makakilala siya sa Dios. Kaya ang tao hindi gid magginulsol, hindi gid magako ang tao sa iya sala, hindi magtuad, hindi magtalikod sa iya sala kung hindi niya nakilalaan ang Dios. Amo nito man kamalahalon nga makilala sa tao ang Dios sa iya kabuhi. Kay paagi sini ang tao magakilala nga siya man makasasala. Ang Dios balaan ang tao iya makasasala. Tungod sa iya sala kinahanglan niya mag-ako, magtuad, magtalikod. Kag ang importante kag pinakamaayo nga buhat nga mahimo niya ang pagtuo kag pagbaton kay Kristo Jesus nga Dios kung manluluwa. Amo na siya ang buhat sang aton nga pagtuo. Kay kung magambal kita nga kung nagatuo sa Dios, apang hindi kita
makainulsol, hindi kita makatuo, kag hindi kita makabaton kay Kristo Jesus nga aton Dios kag manluluwas, ang aton nga pagtuo wala sing ginatawag kapuslanan. Kag ina nga pagtuo hindi mabaton sang Dios. Kag hindi ina buhat sang aton nga pagtuo kundi nga mangin ginahambalan naton. Pagtuo sa aton mga pululungon. Manubra ko ng term pasang kalibutan, pagtuo nga sa nguso. Hindi pagtuo sa puso. Kaya ang pagtuo sa tagipusoon amo ni siya ang nagahimo gid sinang ginakalipayan sa Dios nga himuon sa tao agud nga mangin anak siya sa Dios. Kay sila sang Ginoo, sila niya may mga katawan pa ako nga wala pa sa sini nga teleponan. Sa sini nga turil, kinahanglan matipon naton anay sila. Kag mangin anak sila sa Dios, kag required kita tanan nga magapamati sa Ginoo. Wala na kita sa iban pa nga pamatian. Yaman, kay ginapamatian naton sa kalibutan, hindi nagahatag sang kalibay sa aton nga Dios. Kag ano ining aton nga pagapamatian? Siling diri sa nanang Korinto 14:19, walay sapayan sa iglesia maayo pa nga maghambal ako sa sing 5 kapulong nga may pagangop agod nga matudloan ko ang iban sang sa isa kalaksa nga pulong sa dila. Sa aton gali nga mga kabuhi, ang pagtudlo gid sang aton nga Ginoo. Kay siling diri gani ni San Pablo, maayo sa iglesia nga maghambal siya sang 5 kapulong nga maintindihan sang tanan. Amo na nga kung may iban pa kita nga mga pululungon nga ihambal sa aton nga pagtuon sa pulong sang Ginoo, kinahanglan ina nga mga pululungon maintindihan sang tanan. Siring pagani sang amon nga manunudlo, sa nagatudlo ka sang pulong sang Dios, hindi bali nga hindi ka pagambalaw ni Inglesero, importante maintindihan ka sang tanan. Kinahanglan maintindihan ka sa may pinakamataas nga natun-an kag sa pinakamanugo nga natun-an. Kinahanglan nga ang pagtudlo sa Dios maintindihan sang tanan agod nga mabato naton ang bug-os nga pagtudlo sang aton nga Ginoo. Mailan kun ang tanan pirmi nagabasa sang ginatawag diksyonaryo. Amo ni sa aton nga makabuhi ang pagtudlo kad ini nga pagtudlo pamatian naton ang isa ka ginatawag manunudlo. Siling diri sa 1:6 bersikulo 45 nasulat na sa mga manalagna kag tudloan sila tanan sa Dios ang tagsa-tagsa nga nakapamati kag nakatuon sa Amay nagakari sa akon. Kung may pagtudlo nga aton batunon, amo ni ang pagtudlo sang manunudlo ang aton Amay nga langiton. Ang pagtudlo sang aton Amay nga langiton. Kaya kung diri sa kalibutan, ang tagsa kakabataan nagapamati sa ginikanan, ina nga bata magalambot gid sa ginatawag kaayuhan siya kabuhi. Kag sa aton man nga kabuhi subong nga mga katawan sini kalibutan, kinahanglan man naton ang pagtudlo sang aton Amay nga langiton. Isring gani diri niya sa 1:45 nasulat na sa mga manalagna kag tudloan sila tanan sang Dios. Ang pagtudlo sang Amay nga langitnon para sa aton, para gid ini sa aton kaayuhan. Kay sugod pa lang nagtuga ang Dios sa kalibutan, gintuga niya ang kalibutan nga maayo gid. Halin sa first day, it was good. Kag sa ikalong adlaw, nagambal ang Dios sang natapos na niya tuga ang kalibutan, tanan na nabutangan niya na sa adlaw, bulan, bituon,
mga kakahuyan, mga kasapatan, kag sang nahimo niyang tawo, ang Ginoo nagsiling, it was very good. Ang gintugas ang Dios maayo gid. Di kung mamangkot ang tao sa sining kalibutan, nga naglain ang kalibutan. Tungod sa ginhimo sa Yawa. Tungod kay ginsulay niya si Adam kag si Eva, sa bagay nga sang nakasala si Adam kag si Eva, nagwa na ang tanan. Tanan nga germs, tanan nga bad viruses, tanan na lang nga malaot nga pangunahuna, malaot nga tagipusoon sang tawo, nag-abot na. Kay si Adam kag si Eva, nagkaon sang bunga sa pagkilala sang maayo kag malaot. Tungod kay gindayaan sila sang Yawa. Amo ni kunyaan nga nangin amo sini ang kalibutan. Sa bagay nga sa aton nga makabuhi, kinahanglan kita nga matudluan na nungod sa Dios. Ano pala ang Dios? Dios siya nga may gumaon, maluluyon, tanan Dios nga puno sang bugay kag kaluoy sa aton. Apan mag-abot ang tion nga Dios siya nga magahukuman sa aton. Amo na nga sa tagsa naton nga makabuhi, kita man nga kanakan sang Ginoo, kita man nga mga Kristiyanon, kinahanglan nga nagapamati kag nagatuon sa amay. Kinahanglan din nagapamati kita. Kay kung hindi kita nagapamati, hindi man kita makatuon. Kaya ang nagatuon, hindi lang nga paagi sa anang nga mata. Unless ang ra nga bata, may diferensya sa talinga. May diferensya sa igdulungog. Kung halimbawa, apa, hindi pa siya makaambal, hindi man siya makabati, hindi siya makaambal tungod kay hindi man siya maayo makabati. Kay kung makabati na siya, makatuon man na siya magambal. Apang sila kabuhi, makatuon man sila gyapon nga man. Paagi sa pagsinyas, paagi sa makita nila sa kalibutan. Makatuon sila, sa bagay nga sa aton man, ang tagsa-tagsa nga nakapamati kag nakatuon sa amay nagakari sa aton. Ang tagsa katawo nga nakapamati kag nakatuon sa amay nga langitnon, nagakari siya sa kay Kristo Jesus agud maangkon niya ang kaluwasan. Amo ni ang una nga mga pagtudlo sa Dios sa tawo, agud ang tawo makaangkon sa kabuhi nga wala sing katapusan. Kag agud nga ang tawo makaalagad sa Dios, agud nga ang tawo makasimba sa Dios. Kay amo man ni ang aton nga eksperyensya sa una subong mga Kristiyanon. Sa mga di Kristiyanon, sa mga katawan nga wala pa si Kristo sa ilang tigipusoon, kinahanglan nila ang pagpamati sang pagtudlo sang manunudlo ang aton amay nga langit. Kinahanglan nila makilala ang Dios. Kag kita sina ang magapakilala sa Dios sa ila. Ipakilala naton ang Dios sa ila. Ipalambot naton sa ila ang pinaka-importante nga mensahe nga ang Dios nagigugma sa katawan sa kalibutan, sa tanan nga tawo sa kalibutan, sa bagay nga ginhatag niya ang iyang bugtong anak. Nga ang bisan sino nga magtuos sina nga bugtong anak sang Dios, hindi mawala kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Kay sa aton galing nga makabuhi, kinahanglan ini nga pulong sang Dios maglapnag sa bilog nga kalibutan agud nga ang pagkarisang Ginoo mag-abot. Kay sining sa mga kasulatan, ang katapusan nga Kristohanon nga mangin nga katapusan nga tao nga mangin Kristohano. Amo ni ang pagsugod man sa pagbalik sa Ginoo sa pagkuha man sa aton. Ang tinutuyo sa pagtudlo sa aton na may nga langitnon, siring diri sa mga kasulatan, agud nga sa aton nga makabuhi, maangkon naton ang ginatawag paghangop. Kag magtalupangod sa pagkilala sing paghangop.
Ang bugos nga kapayagan sang pagkilala sa Dios amo ni ang una siling diri sa Acts 10:34 to 36. Nagasiling diri kag si Pedro nagtikab sa iya baba kag nagsiling matuod gid ginahantog ko nga ang Dios walay ginpasulabi sa mga tawo. Apang sa tagsa ka pungsod ang nagakahadlok sa iya kag nagahimo sa katarungan kalahamutan sa iya. Kamo nakahibalo sang pulong nga ginpadala niya sa Israel nga nagawali sang maayong balita sang pagidait paagi kay Kristo siya nga Ginoo sang tanan. Sa aton gali nga mga kabuhi, ang tinutuyo sang pagtudlo sang aton Amay nga langitnon agud nga makadangat kita sa pagkilala sang ginatawag paghangop. Agud gali makilala naton kag mahangpan naton ang pulong sa Dios kag pagkilala sa Dios kinahanglan naton mabuksan ang aton espirituhanon nga palananawon. Sa bagay ni si Pedro diri nagambal nga ang Dios walay pinasulabi sa mga tao. Tanan nga rasa sang tao sa kalibutan, tanan nga klase sang tao luyag sang Dios makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Amo na gani nga ang pulong sang Dios kinahanglan mawali sa bugos ng kalibutan. Kag ang mga nagahambal sang Ingles nga mga mensahero sang Dios amo ni ang gamiton sang Ginoo agud ang bugos nga kalibutan makakilala sa Dios. Kita iya sa aton diri ang makaintindi lang sa aton karay alang Ilonggo. Amo lang na siya ang malambutan sa mensahe sang Dios. Ang naga-Tagalog bilogig nga Pilipinas. Ang naga-English mga manugwali nga mga Amerikano, British, mga Australian, English man na sila. Lain-lain nang may term nang galing sila nga ang pag-insindi dito sa ibang nasyon o kung sa Amerika, lain. Apang sa gyapon, mapuslanon ini sila agud makilala sa mga tao ang Ginoo. Yaman. Kay madamo sang mga katawhan nga nagamit sang social media sa tion sang pandemic nga may binilyon sila nga mga tao nga nalambutan sang pulong sang Dios. Kung wala ang pandemic, atong mga tao wala tution magpamati sang pulong sang Dios. O galing kay na quarantine, ang mahimo sang tao mo na matubang sa cellphone, matubang sa computer, matubang sa gadgets, kag magpamati, maglantaw kag magpamati sang mga mensahe sang Dios sa ila kabuhi. Kag silingan isang isa, siling niya, hindi na ako kontento sa minilyon, gusto ko binilyon pa ka mga tao ang makabati sang mensahe sang Dios. Amo ni ka mapuslanon ang tagsa kay tabo nga nagaabot sa aton nga kabuhi. Kung kita lang tanan kalamat turot, magkuon kita nga daw hindi nami ato pandemic wala. Paagi ka pandemic, nagsara ka ang mga presyo kaguraan nagpanaog. Panibla nga nagdubligid ang bilikan, mga baraklan ka dyan. Pero nakita natin, daw ano bla ang bugay kang Diyos nga sa gyapon makabakal man katagyapon. Malambot man gyapon natin ang bili. Wala magyapon kita, hindi magyapon kita mapunggan, hindi kita mapunggan mag-adto sa banwa. Siyempre ang plite ka dyan, doble rin ang plite isang sa kauna. Makita gyapon natin nga ang bugay kang Dios tuman sa aton nga mga kabuhi. Amura nga kinahanglan gali mapuksan ang aton espirituhanon nga palananawon sa luyag sang Dios nga ipalambot ka natin. Mensahe kang Dios ka natin kag mabuksan man aton palananawon nga may mensahe sang Dios nga luyag ipalambot siya sa iban nga mga katawo. Kag dumdumon naton siling diri sa mga kasulatan
Wala gid ang Dios may ginpasulabi nga tawo. Hindi lang ang pungsod Israel, kundi nanginmatay siya para sa tanan. Sino makaisa para sa tanan? Para ang tao makaangkon sa kaluwasan. Kadua, diri kay ang tagsa kang pungsod nga nagakahadlok sa iya, nagahimo man sa katarungan sa kalahamutan sa iya. Ang tagsa katawo nga nagakahadlok sa Dios, nagahimo sang butang nga ginakalipayan sang Dios. Kag amo na ang aton ginahimo subong nga Kristohano. Kag amo na ang imuon sa mga katawhan nga mangin Kristohanon. Kay sila diri kay ang pulong sa Dios ginpadala sa Israel nga nagawali sa mga balita sa pagidait paagi sa kay Jesucristo. Si Jesus Christ ang makatugro ka natin kang peace with God. Ay kung wala si Jesus Christ, wala kita sang peace sa Ginoo. We are ang tao at war sa Dios. Nagapakig-away siya sa Dios. Apang paagi sa kamatayan ni Ginoong Hesus, may pagidait kita sa Dios kay siya Ginoo sang tanan. Dumdumon naton si Jesus Christ, Lord of all. Tanan nga tawo pwede gid magtawag sa iya nga Ginoo. Kag pwede gid makapalapit sa iya, makaangkon sa kaluwasan. Kadua, ang kapayagan sa espirituhanon nga kaalam. John 7:16 kag 17. Gani si Jesus nagsabat sa ila, ang akon pagtulunan hindi akon, kundi iya sang nagpadala sa akon. Kung bisan sinong tawo buot maghimo sa iya kabubuton, makahibalo siya kung ang pagtulunan gikan sa Dios o kung nagapamulong ako sa akon kaugalingon. Luyag ni Ginoong Hesus nga may baluan sa tanan nga ang iya nga pagtudlo naghalin sa Dios. Amo ra gani kinahanglan nga ang mga pagtudlo nga atin nga pagabatunon i-research din natin sa balaan nga kasulatan. Amo ra gani nga kon gina-require ang tanan nga magbakal ka notebook, ka ballpen, kag mag-jot down kang mga ginawali, kag kang mga verses agad nga matun-an pagid natin liwat. Agad nga tawag ka dyan, mabasa natin liwat, agad nga ma-remind kita liwat, agad matun-an natin liwat. Hay kon nagapamati lang kita, o blarakuan kay ulan kasulatan ang binhi ginsabog sa dalan, gin tuka kan mga pispis. Ang kahulugan, ang pulong sa Dios nga ginsabog pwede nga bulan kang yawa. Sa atin pangnana, sa atin nga tagipusoon. Agad nga malipat kita, agad nga ang tao hindi makahimo kang kabubuton kang Dios, amurang purpose kang yawa mo. Nga ang tao hindi makahimo kang gusto kang Dios ipahimo ka natin. Amura nga ginabuon kang yawa ang mga pulong niya nga aton nga ginapamatian. Amo na sa aton nga makabuhi ang pagtuluan nga ginahambal sa aton ni Ginoong Hesus, iya sang amay nga langit mo. Kag ang tawo nga nagahimo sang kabubuton sang amay, amo ni ang ginakamutan sa Dios. Ikatatlo, espirituhanon nga pagpamalandong. Hebrews 5:14. Apan ang pagkaon nga mabaskog na igo sa mga amtong, sa mga nahana sa ila painiino, sa pagpain sa maayo gikan sa malaod. Ang Dios nagapaabot nga sa aton nga makabuhi, mabuksan ang aton espirituhanon nga pagpamalandong, nga kita nga makanakan sa Dios, magabaton sing ginatawag mga pagkaon nga mga mabaskog. Ang bago lang nagkristohanon, kinahanglan nila ang sincere milk of the word. Gatas
Siyempre, wala gid man ti bata, bagong na tawo nga gintig-angan dason natin. O kung ginpakain gid natin kag itip, dukot, itip ra sa karaya, dukot sa ilonggo. Wala ti bata nga bagong na tawo nga ginpakain dayon kang dukot. Kundi ang bata nagasusugid. Gatas gid ang kinahanglan niya. Amo ni sa aton. Agod nga hindi maglain ang iyang tiyan. Kag hindi maguba ang iya ginatawag nga lawas, ang iya nga kabuhi. Amo man ni sa aton. Subong nga kita Kristohanon, hangtong na, dagko na, ginapaabot sa Ginoo nga magabato na kita sa ginatawag mabaskog nga mga pagkaon. Kay kung magatas na kita nga magatas, ano gid ang aton kusog? Kay nagakinahanglan na kita sa damo nga ginatawag nga energy. Kag makuha naton ining energy paagi sa ginatawag mga pagkaon nga carbohydrates, kanon, tinapay, ano pa, nga makahatag sa aton sang damo nga calories, agod nga may kusog kita sa paghimo sang tag sa kabulaton nga gin hatag sa aton. Kung hindi ang tao magbaton sang kanon, anong kusog niya? Ano ang mahimo niya kung hindi siya magbaton sa mabaskog nga pagkaon? Ay kung gatas, dasig to saya matunaw. Kung kanon niya, dugay-dugay. Kung mais pagid, mais puti, dugay-dugay pagid. Kung mais pula pagid, nagkaon ka sang aga, pagpanyaga daw hindi ka na magkaon. Nga man. Kay, ang pinsan mo, kadang ginahambal kang busog mo, wala pa matunaw ang ginkaon mo kaina. Amo ni sa aton nga makabuhi, naigo sa mga hamtong kag nahanas sa ilang mga paino-ino. Ano ni nga paghanas sa aton paino-ino ang ginapaabot sa Dios nga manginyara sa aton subong mga hamtong nga Kristohano. Ang pagpain sa maayo gikan sa malaot. Nga maintindihan natin, mapamalandungan naton ang mga maayo kag mga malaot nga butang nga luyag sa Dios nga madula sa aton nga mga kabuhi. Kay bilang tao kada adlaw siling gani isa ka memes bala sa Facebook. Sa kabuhi isang tao may duha ka manugtunda. Manugtunda sang Dios kag ang manugtunda nga nagupod sa yawa. Kada adlaw ang duha ka manugtunda nagahutik sa tawo. Hutikan sang manugtunda sang Dios, himua ang maayo. Ang isa naman masiling himua ang malaot. Subong nga Kristohanon, kung kaisa may mabutang nga malutsan kita. Malutsan kita nga mahutikan kita sa paghimo sa malaot kag mapirdi ang nagahutik sa aton nga magahimo kita sa maayo. Kag kung mahimo na naton gani, nagaabot man nga ginapakilala kita sang Ginoo. Ang balaang espiritu nagapangikot sang aton nga tagipusoon kag pangunahuna. Nga nagasiling nakahimo ka sa hindi maayo. Dira pa kita makatalupangon. Amo na gani nga sa aton nga makabuhi adlaw-adlaw, sa aton nga kabuhi tinluan tang aton kalag. Akuon tang aton sala ituad talikdan ta. Antes kita magbangon kag antes kita magigda. Agod nga mangin klaro ang aton konsensya sa tubangan sang Dios. Ano gani ko lang sa pagkakanta, konsensya. Amo ni sa aton nga makabuhi ang pagpain sang maayo gikan sa malaw. Amo ni ang mga tinutuyo sang Dios kun nga aman nga nagatudlo gid siya sa aton. Agod mabuksan ang aton espirituhanon nga pananawon, agod nga mapunan kita sa ginatawag espirituhanon nga kaalam kag
ang aton espirituhanon nga pagpamalandong nanungod sang paghimo sang maayo kag paglikaw sang malabi. Ngaman, kay ang pagpamati sang pulong sang Dios magadala sa aton sang maukod nga pagpamati sang iya mga pagtudlo. Kay ang pagpamati sa Dios nagadala sa aton sa pagkabuhi nga sunuman sa kabubuton sang Dios. Kabay nga ang Dios magpakamaayo sa iya pulong aton gipamalandungan magapangat kita. Nagadaya pag nagapasalamat kami may nga langit nun nga sa siningan daw ang imong mensahe nagabot sa amon. Kay ikaw Ginoo luyag nga kami magapamati sa imong mga pagtudlo sa amon kay ang imong mga pagtudlo para gid sa amon kaiyan. May nga langit nun nagapat kami ikaw gid ang magapadayon magapakikupod sa amon wala nga espiritu tuduy kami kag igay kami sa amon nga mga kabuhi. Ipabilin ang tagsa ka mga pulong nimo sa amon ti pusoan kag pangunahuna. Kagamita ini Ginoo nga makapabakod sa amon nga pagtuo, makapainit sa amon gugma kag makatulod sa amon nga magmatutong sa pag-alagad sa imo. Tubtob gid sa imo nga pagkaon. Pinabalik namon sa imo ang tanan nga kadayawan kagayan. Sa ngalan sa amon Ginoong Jesucristo, amon Dios kag manluluwas. Matakop kita.